Babay nga nagahana kung tani nga magsakay sa depasahero nga jeep. Nagtabog sang mabungguan sang taxi ang ginasakyan kung tani nga jeep. Si Rojimar Sukal dito nakatutok, exclusive. Wasak ang natuo nga bahin sang bumper sang taxi unit niya ini. Samtang nagwirwig naman ang nawala nga porsyon sang likod sang dipang-pasahero nga jeep nga may biyahe Leganes Iloilo City vice versa. Sa aksidente nga nagluntad tak na alas 9:30 kagabi sa barangay Buntatala, Haro, syudad sang Iloilo. Maayo lang kay wala masintruhan ang pasahero nga si Maria Katrina Sebastian nga hana na kuntani nga magsakay sa jeep sang nabungguan sang taxi. Nagtabog ang biktima kag nagtupa sa konkreto nga highway. Ang natabog ni sa ginbunguan sa likod sang taxi, ginbunguan sang taxi ang likod sang POJ nga nagadulog kay makuha ni pasahero. Ang base sa initial to nga pamangkot sa iba niya tao, may mga pasahero ang taxi. Halin pa sa putotan ang taxi nga may 4 ka mga pasahero nga sakay. Way ko mga kalikaw, wala nga lang ko. Ano ugol kaya gadulog yaw? Tay sa tunga sa kadulog, way sa kapegat. Apang suno sa driver sang jeep, nagpabinit na ini, apang nabungguan pa sang taxi. Ari ni gani ko, di ginusok ng kurgani dia. Sa binit ka? Oo, ti amor gani naglabag gani lang tabla siya. Aging silod na kumo. Ang taxi ni dito man dang sa Liganis mangguruhalin, siguro mapahigad mo guro pick up guro sa tani. Ti kay wa sa balo guro masakay tong pasahero diri oh. Ti mo to naigo sa kwan. Sa dashboard sa kwan stipboard. Gindala sa ospital ang biktima samtang lunsay nga may kapaltahan ng 2 ka mga driver base sa inisyal nga investigasyon. Upod kay Cirilo Rinduque, Rojimar Sukal dito, One Western Visayas.